iswab doon nila, mga hindi ko yung magpasagot. Kaya natin yun, magpapulis. Pag-abot, patay na siya yun. Yung meter sa oil lang sa... Oo. Ano, klase naman, hindi nila kasi. Tapos mga ikaw nila 4-5. Sa swab. O sa swab pa, kaya anong butsin mo nila? Oo. Live kita mga ka-aksyon diri sa may Metro Iloilo Hospital. Kundi nga may gintiro diri no, sa Metropolis. 19 anyos pa lang diri gindala. Bata ni SB Lari Labuson no sang Leganes. Tapos may rolog may 4-5. Ti subong gusto sang ospital nga ipaswab ining biktima bisan pa nga gindeklarar ining dead on arrival. So dead on arrival mga ka-aksyon, confirmed nagikan sa pamilya nga naigo sa dughan kag sa ulo ining bata ni SB Lari. May idea kang ginagakati nila sa mga kung anong nakalapot siya dito sa area naman. Actually wala ko idea kung ano nakalabot sa. Wala ko idea. Kaya po din niya kay magulang niya nagbakal na sa magmo niya. Kasi wala ko kabalo kung nga nakalabot siya. Okay. Nagpa sa 11-11 siya. Dito sa Leganes. Oo. Sa Leganes pa galing. Tapos, nakibot na lang. Mga abay nakalapot na siya dito sa... Nakibot na lang ko yung gitawagan bali ako nga si Dondon na diskasya. Pero may ko kabalo nga gitiro. Kaya abi ko na taga motor. Pero diskasya lang yan sa motor. Galing ka gitiro ko siya. So, wala na siya. Kayo na, anong oras ko mo last nakita? Ang tuloy sang hapon, dito ko mo mga alas 5 pasado sa balay. Kinaglakat kaya kinagbakal ko bulong. Di wala na ko kabalo kung ano tayo ang sa balay. Kaya nabisin sa mga baklon. So mo si Benedict. Tapos sa pagkita yun, wala ka man nabisang daw nakitaan sa iya ng something? Wala sabi sa Kamalipayon, natipo niya ng mga kabataan. Kaya nagbasket sila. Sa may ring lang sa likod balay namon. Kasi sila, wala ka isa. 19 years old pa lang siya sa, no? This is 19 pa lang edad niya. Pud na ton subong si SB Lari Labuson sa Leganes. Sa Noticacio din sa Sinteres. SB sa Action Radio, ano pagkakilala mo sini sa imo bata nga anong posible ihan sini nga rason abi sa mo sini? Oo. Malipayo, ano gina iya? Kumbaga maayo siya magdala sa mga kabataan dito sa amon. Oo. As leader na siya. Pag wala ko yung kabalo nga may kontra siya. Prior sa Natabo, kasi may nakabais ni sa... Hindi, wala lang ko sir kabalo. Wala lang ko yung kabalo. Kasi wala man kami yung nag-istoryanay mo. Wala ko cellphone niya. Pag yung kuha mo ito kayo isang pulis. So kung may harap mo niya communication lang ito. Pero is it true nga last niya kayo maging katuan ng total na patugong siya, no? Siling Manila. Magpatugong siya. Pero wala ko kabalo kung tuod maganda. Pero ang bali na lang patugong siya. Sa info mo subong SB, di nang igo gid sang bata mo. Sa head jacket, sa ulo gid, sa lugat. Sa ulo ko sa lugan, no? So duha gid ka. So, anong ginistorya nyo ko sa pamunuan di sa ospital SB? Kasi ang ginapanindugan mo nga hindi kita papaswab niyo. Kaya sa mga sa sintomas o kung nabatsag. Wala, hindi ko yung mapasugot nga swab kayo una abala. Dito rin sa gintiro sa Metropolis. So pilala ka metro sa antad. Patay na ya paghalin dito mo pag abot di schedule mo ano tawag na kaniya? Iswab test nimo ya. So gindeklarar gid ya pag-abot nga dead on arrival siya. Si once nga sa ulo ka may gub siya ano panay niya? Okay. So sa akong panindugan niyo sa mga hindi ka mo yung pasugot pa sa... Hindi kami mo kasubot na swab napabayad pa kami nila patay na ya mo. Oo. So do pag unang nag-story ka anong ilayas tan? Malo niya lang ko ng management. So maulat-lat kita. Tani man sindihan mo sa management, ikaw anong sitwasyon namon. Hindi lang niya kahit sila nga. Kasi hindi mo sa protocol nga tawag. Pero ang pagplastar bala sang senaryo bala ka natabo sa bata ko. Pila lang niya kami metro sa antad mo pagad sa ano patay na yung pag-abot mo. Schedule mo swab. Gisa mo danda meaning ang ospital ang kasuguan sa ospital hindi sila sigurado nga ang inagali nga
lugar hindi galis eh. Oo. Alright, si SB Larry Labuson, no, sang Leganes. Kundi diri nagluntad banwa sini ang shooting incident. Gin-confirm ang asang amay no si SB Larry Labuson nga dead on arrival o kon DOA ang iya sini nga bata nga si Carl Dominic Labuson sang gindala diri mga ka-aksyon sa may Metro Iloilo Hospital and Medical Center. Ti ang isa sini sa mga ginlantaw no sang ni SB Larry bangod kay pag-abot diri banwa sini sang iya nga bata ang biktima dead on arrival na pero gusto pa iya sini sa nga ospital nga ipaidalom sa RT-PCR test o kon i-swab test bisan pa nga DOA na ang iya sini nga bata mga ka-aksyon rason nga do nagka-problema diri sa may ospital subong nga mga tinion sa impormasyon nga nakuha naton ang igo sini sa nga biktima sa ulo diri dampi sini sa may dulonggan hindi pa patod sa sini nga mga tinion kon sa tuo o kon sa wala pero ang igo niya sa dulonggan dampi sa kilid abi sini sang iya nga ulo kag isa man sa may dughan mga ka-aksyon. Kagay na interview naton sini ang utod sa nga biktima nung magulang nagkadto gali diri sa may 7-Eleven diri sa may Tagbak ining biktima may baklon sila kung tani isang ila sini nga kamanghuran sini nga babayi tatlo ini sila magulutod gin-drop off niya sa 7-Eleven ang utod nga babayi kag mapatughong siya kung tani isang iya ginasakyan nga motorsiklo malapit lang ang 7-Eleven do tabok lang siguro sini isang patughungan niya kung tani isang iya sini nga motorsiklo kag didto na nagluntad mga ka-aksyon ang shooting incident ko na makita sa aton sini mga ka-aksyon no dira bala dampi sini sa may do rotonda dira bala sa may pagpasulod mo diri sa Metropolis dira gid dampi natabo ini or nagluntad ining insidente. No, apology sa aton sini mga ka-aksyon kagay na do medyo mahina-hina sining sound naton kay siguro base sa pagsulod sa aton sini nga signal. Ang inyo subong nga ka-aksyon si Action Brian Valle nagkadto kita diri subong sa may Metropolis kun din sini nagluntad ang insidente. Do medyo frustrated no ang aton sini nga paglantaw subong sa of course sa pamilya bangod kay ginapa-require pa silang magpaidalom sini sa RT-PCR test ang ilang bata. Makita naton diri nga nagahilibion si SB Larry Labuson. Emotional mga ka-aksyon ang pamilya sini nga mga tinion. Siguro maintindihan man naton sini no ang nabatsyag sang pamilya bangod sa nagluntad sini nga insidente. Ang ginalantaw subong nga anggulo no sang pamilya nga posible base may nakita sini nga kontra no sa dalanon ang biktima rason nga ginto tiro gid siya. Tinguan naton sini nga maka-interview sa hindi madugay sa mga katapo sa nga kapulisan kung anong ilang sini nga latest investigation ma-update kita mga ka-aksyon sa Facebook page no sang Aksyon Radio Iloilo. Siguro taga naton sini sang gamay nga privacy no ang pamilya agod nga maka mourn no pangasubo man sila sa mga mo sining mga tinon importante gid banwa sining maka-express man sila no nga sila sini magpamilya taganta sila sini sang ila sining privacy. Sa aton sini nga pag-abot diri subong kagay na yung pamangkot naton sini ang mga yari diri sa area sa nagtabo ini way kuno sang checkpoint no pero pag-abot naton may mga checkpoint na nga ginestablisar ang kapulisan diri iya dampi sa may Metropolis.
nagpari diri ang pila ka mga miyembro man no sa pamilya agud nga magpakita man sini sa suporta no sa ila sa natabo sining shooting incident. Nakita naton sining kagayna diri mga ka-aksyon pag-abot ni SB Larry di medyo nagtaas sining iya sining tingog sanggin istorya ang pamunuan sini sang ospital no bangod man nga gina-require sila nga magbayad sang 4,500 pesos para sa swab test sini sang biktima pero ti ang tindog kagayna sini ni SB Larry nga hindi sila magbayad bangod kay gindeklarar na nga dead on arrival kag lapit-lapit sa aton sila pagbanta siguro mga ka-aksyon mga less than or mga dira-dira guro less than 200 meters ang kalayon sinisang ospital sa natabuan sinisang insidente. Emotional man diri sa mga sining mga tinion ang utod ang magulang ni Carl Labuson kay siya ginadri kagina sinadring una nga nakaabot diri sa may area gin-confirm niya man sa aton nga gindeklarar sini nga dead on arrival ang iya sini nga utod. So sa aton sini mga ka-aksyon patal ang igo sini sa 𝗔𝗓𝗬𝗢